Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni gadulong sa inyo kagyari ng aton nga mga top stories of the day. Today is Monday, November 10, 2025. DENR, magausisa kung alugid ang ginhalinan sang pagbaha halin sa bulkan Kanlaon. Nagdangat sa 83 ang nagkalamatay sa Negros bangod sa Bagyong Tino. Tagiya sa car rental business, patay sa pagpaniro. Iloy, nagluwas sa duha ka tuig nga bata kag Iloy antes na anod sang baha. Kag sa good vibes, pribado nga mga individual nagabulig sa pag-clear sa mga dalanon pagkatapos sang bagyo. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala na sang wind signal sa isla sang Negros. Wala naman ang pag-asa may na-monitor sa kung anuman nga weather disturbance nga nagapasulod sa Negros sa karon. Ang bagyo nga uwan, ang sa karon yara na sa West Philippine Sea kag nagapagwa sa Pilipinas. Wala na sang tropical cyclone wind signal sa isla sang Negros. Wala na sa may na-monitor ang pag-asa sa kung anuman nga threat o kung pagtipon-tipon sang panganod nga posible magadala sang bagyo sa Pilipinas sa sulod sang 2-3 ka adlaw. Gina-forecast ng pag-asa nga may recurve o kung ma-recurve ang bagyo uwan. Magwa ini sa Philippine Area of Responsibility pero may posibilidad nga makabalik ini sa sulod sang PAR sa sulod sang 1 o 2 ka adlaw. Magwa ini sa PAR buwas Martes kag Miyerkules sang gabi mahimo magsulod ini liwat sa PAR bilang isa na lang ka typhoon kag magarekta na pa Taiwan. Posible sa gihapon ang inali nga pagbaskog sang hangin sa Visayas nakip na ang Negros dala sang outer rain bands sang bagyo. Sa number 9, magluwas sa storm surge nga ginreport sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Wala naman sang dako nga kahalitan nga nadala ang bagyo nga uwan diri sa Negros. Sa Sipalay City, sa video nga kuha ni Jonilo Bugtay, ang sa City Disaster Risk Reduction Management Office Coordinator, makita ang paglaslasang hangin kag balod sa beachfront sa Sipalay Domingo sang hapon. May mga gin-evacuate pero tigayo naman sila nga nakabalik sa ilatag sa mga puluyan suno sa iya. May landslide nga nagluntad sakop sang Camp Valdez sa Mambaruto pero tigayo naman ini nga na-clear kag wala man nakaapekto sa dalan. Sa Cadiz City may 12 anyos nga bata nga nasamaran matapos sa ginpalid sang ang ilang balay sang mag-igo si bagyo nga uwan. Sa bilog nga Negros Island Region suno sa OCDNIR, 61,753 ang ginpaidalom sa preemptive evacuation. Sa number 8, nagdangat sa 3,500 ka mga balay sa banwa sa Nakastiliana ang nagkalaguba bangod sang bagyo nga Tino. Masobra naman sa 17,000 pagid ka mga balay partially damaged. Inibase sa November 10 nga report sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nagapanawagan sang bulig ang banwa. Magluwas sa mga nagkaladula nga mga pagkabutang nga nadalagin anod sang baha labing kinahanglan man sa mga pumuluyo ang tubig. Nagdangat sa 90.8 billion pesos ang kahalitan sa agrikultura. Suno kay Vice Mayor Romaila Nicor Mangilimutan, apektadong ilang water source rason nga wala sila sang makuwaan sang tubig nga panggawi kasubong sang tubig ilimnon. Ang Red Cross, BFP kag probinsya ang nagabulig na. Patag ni Nicor, mahinay pero ginatingwaan nilang mapalapot ang bulig sa mga apektado nga pumuluyo. Katungwa man nga daan sang empleyado sang banwa, apektado man sang pagbaha. Si Mayor Aniejo Nicor ang nagapanawagan sa bulig sang national kag provincial government. Kaina, personal nga nagbisita si Governor Lacson sa Banwa. Abiso sa mga opisyales nga kung may mga mapalapot sang bulig, punta ni mag-coordinate sa Incident Management Office o kung sa Mayor's Office para mangin masulhay man ang pagpanagtag sang bulig. Sa tantanan niya pumuluyo, no, ako pasaligid no, tingwaan ko gid nga aton ba nga makabangon sa ini nga sitwasyon ka ginakasubo ko sa aton mga natungdan sa aton mga nagkaliwan nga pamilya no kaya ko nagapabot gid sang bulig sa national down to provincial
pagpagi sa aton pinalangga nga gobernador Bong Lacson nga rin nag-actual senaryo sa aton sitwasyon. More than half siguro sa employees affected with sa typhoon Tino. So kami nagapangayo sa inyo sa pasensya kay hindi tanan nga ginatawag o kung ginareklamo nyo sa amon marespondihan dayon. Medyo delayed lang pero papanimuha kita nga masustentuhan ang inyo nga ginapangayo, especially subong may ara kita nga problema sa water source ang aton mga tubig, hindi gid maayo mga water sources naton. So nagapa-deploy kita kagapangayo kita bulid sa iban nga mga syudad ug banwa nga may ara sila nga mga water tankers para mag-refill sa aton nga tubig nga ilimnon. Sa number 7, isa ka crane operator nga nagabulig sa clearing operation sa Bacolod City na kuryente. Nakuryente ang lalaki nga crane operator samtang nagabulig panghawan sa mga puno sang kahoy matapos maglaslas si Bagyo Tino sa tubangan sang isa ka inn sa Lacson Street sa Bacolod City. Ginbuligan rescue sang naglabay nga mga Red Cross Youth Volunteers ang crane operator. Padulong kuntani sa sur nga bahin sa Negros Occidental ang Red Cross Youth Negros Occidental Bacolod City Chapter agud manghatag sang tinapay sa mga komunidad nga apektado ni Bagyo Tino sa Banwa sang Pontevedra, Hinigaran kag Binalbagan. Gindapatan sang volunteers ang biktima sang first aid, nagperform sang CPR kag naghatag sang on-site stabilization samtang nagahulat sang dugang nga medical assistance. Sa number 6, padayon sa gihapon na pagpangita sa mga missing nga persona. Mga K9 units ginagamit na sa pagpangita pero nag-apila karon sa mga drone pilots nga kung mahimo magbulig man sa pagpangita. Sunod kay 5th District Representative Dino Yulo, may mga 60 pa kasakop sang ilang distrito ang padayon nga ginapangita sa karon. Sa datos sa Office of the Civil Defense, 39 ang missing as of November 10. Patag ni Yulo, may mga lugar pa nga wala sang telecommunications signal, rason nga sige pa ang pagsulod sang report sa mga na-missing nga mga persona. May 3 ka mga teams gamit ang K9 units sang PNP kag pribado nga grupo nagapadayon sa search and retrieval operation. Nagapanawagan man si Yulo sa mga volunteer drone pilots. Suno sa kay Yulo, kinahanglanon ang ilang bulig para mapadasig ang pagpangita sang mga missing. Sa number 5, isa ka tag-iya sang car rental business ang patay sa pagpaniro sa Bacolod City. Gintiro sa makapila ka beses rason sang iya kamatayon na 54 anyos nga tag-iya sang car rental services sa dalan Galo kag BBB, Barangay 23 sa Bacolod City, Sabado sang gabi. Ginsilig ni Major Mark Joel Reclamado ang hepe sa Police Station 4 nga antes magluntad ang pagpaniro, may mga saksi nga nakakita sa paglalisay sa biktima kag hingkikilala kay alias Mick kag ang suspect. Nagpabilin nga at large ang gunman nga nagpalagyo sa kay sang sedan. Para ang pag-backtracking kag pagpangita sang dugang nga witnesses sagud mapamatud-an ang motibo sa insidente. May mga CCTV camera sa lugar sang insidente apang bangod wala sang kuryente tungod sang bagyo, may kabudlayan ng kapulisan sa pag-access ng footage. Apang nagapating otoridad nga dako ang posibilidad nga may angot sa negosyo ang natabo nga pagpatay sa biktima. Sa number 4, may mga taytay sa Banwa sang La Castellana kag Moises Padilla ang may kabudlayan sa paglabay sa karon bangod apektado bangod sang bagyo. Halos tanan nga mga hanging bridge sa 5th District sa Negros Occidental na wipe out suno sa kay 5th District Congressman Dino Yulo. May mga damages sa mga taytay kag ang diferensya ara sa idalom gani indi malabyan. Inibangod nga diri nag-agi ang tubig baha halin sa bulkan kanlaon sa La Castellana. Sa pag-inspeksyon sang kongresista nakit-an ang idalom sang taytay nga naga-connect sang biyak na bato kag kabakungan ang indi malabyan karon bangod kag hindi malabyan sa mga truck sa karon bangod may portion sa idalom nga naghalo na. Ang Kotkot Bridge hindi man malabyan sang truck bangod halo naman ang idalom. Sa idalom sa sininga mga taytay, nag-agi ang flash flood dalin sa kanlaon gani apektado ang idalom sang taytay.
sa Moises Padilla ang Intigyawan Bridge nga nagakonect sa La Castellana kag sa barangay Ginpanaan sa Moises Padilla ang hindi malabyan sa tricycle kag salakyan kayang idalom siniga may nalanggit ang nagahawid. So kay punong barangay Aimee Secuya, ini para man sa safety sa mga motorista. Ang ginakakulbaan nila nga basi maglala pagid ang sitwasyon kung magsige-sige bukbu ang ulan. Oo, motor lang gid. Kagapon, pwede pang tricycle. So, subong ginano na kay Dutay na lang gina sa'yo nabilinda, oh. Sa dalom ya, nga foundation? Sa dalom. Ti kagapon, nagdagyaw, mandaamon, mga tanod, yung kagawad, nang galing ginstop nila, ng subong, kaya wala pa ang nag-operate. Oo. For safety of everyone na lang. Oo, ang barko man to, so okay lang din naman to, sir. Basta may Safe lang tanan. pa. Pati ang tubig dito nag-alabay mo Oo. no, sa main waterway natin. So, like for example, sini, no, lang tao mo sa babaw, okay pa siya. Kung tao mo sa dalom, wala na sa unod. So, dito, kanto man ka mo sa Intigiwan. Bridge. Hindi ka mo to kalabay, subong. Amo dito na siya nagdiretso. O dito ning ang downstream niya. Ang mga hanging bridge naton almost wipe out, ubos. No, ang fast track naton, na bridge ubos man. Sa number 3, isa ka Iloy ang nagsalbar sa iya duha katuig nga lapsag kag sang iya Iloy antes ginanod sang flash flood sa Canlaon City. Ginakabig sa karon isa ka baganihan ang ginhimo nga pagsalbar sang isa ka Iloy sa iya duha ka bulan nga lapsag kag sa Iloy sini sa barangay Panubigan, Canlaon City sa maglaslas si Bagyo Tino. Naanod sa nagaragasa nga tubig baha ukon flash flood si Frances Angela Garilao Pecson, isa ka chemical engineer. Apang bisan sa ulihi nga tinion sang kabuhi ni Frances Angela, iya ginhimo ang tanan agud maproteksyonan ang iya bata kag masalbar ang iya nga Iloy. Nawasak kag naanod man ang balay sang iya pamilya. Sa tinalikdan nga bulan, nagtaliwan man ang amay ni Frances Angela. Sa karon, naglunsar sang donation drive ang mga abyan, classmates kag kaupdanan sa obra ni Frances Angela agud magbulig sa iya narisdan nga pamilya nga maka-recover sa trauma kag makapanugod liwat. Nagakinahanglan ang baby ni Frances Angela sang extra nga bayo sang bata, baby supplies, beddings kag tubig. Sa mga luyag maghatag sang bulig, pinansyal makig-angot lamang sa iya mister nga si Jasper Mike Pecson. Sa number 2, nagsaka na sa 83 tanan na nagkalamatay bangod sang bagyo nga Tino. Nagdangat naman sa 430 million pesos ang kahalitan sa mga infrastructure sunod sa PDRRMO. Base sa November 10 nga report ng Office of the Civil Defense Negros Island Region, sunod siya kay OCD Director Donato Sermeno III, may 49 ka mga injured kag 39 ang missing. Sa Negros Occidental, 62 ang report na patay, may pinakamanabong ang report casualties ang Moises Padilla, 14 ang patay, kag nagasunod naman ang La Castellana nga may napulo. Ang Bago may 7, Isabela kag Ilog tig-6, San Carlos kag La Carlota tig-3, Murcia 2, kag Himamaylan Hinigaran kag Binalbagan tig-1. 21 naman ang patay sa Negros Oriental, isa sa Valle Hermoso kag 20 sa Canlaon City. 50% pa lamang sa mga naapektuhan ang power supply ang na-restore sunod sa kay Sermeno. Sa Martes, ginapaabot si Tourism Secretary Cristana Frasco nga magabisita sa La Carlota, La Castellana, Moises Padilla kag Binalbagan para personal nga makita ang sitwasyon. Sunod kay Sermeno siya magatiglawas kay President Ferdinand Marcos Jr. Siya ma-represent kay PBBM sa malibot siya para mag-assess. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginausisa sa karon sang DENR kung ano gid bala nang rason kung nga nagluntad ang flash flood nga nangin kabangdanan sa pagkapatay sa pila ka mga persona kag pagkadula sang puloy-an sa pila ka mga pumuluyo diri sa isla sang Negros. Nagpatigayon sang aerial survey ang Office of the Civil Defense upod ang iban nga ahensya sa gobyerno para mapat-od man ang kadakuon sang nahalitan nga natugas ang flash flood sa Negros. Sunod kay DENR Regional Director Charlie Fabre, ang personnel gikan sa Mount Canlaon Natural Park, Mines and Geosciences Bureau kag team gikan sa Manila ang nagapatigayon na sang pagpangusisa
Tuyo sini nga mahibaluan kung ano ang gintunaan sa flash flood. Nagwa man ang impormasyon nga may landslide nga natabo sa bukid sang Canlaon nga amo ang nagdala sa mga bato sa Canlaon City kag La Castellana bisan pa sa banwa sa Moises Padilla. Sunod sa kay Fabre, ini ang hindi man nila makumpirma tubtob nga mahuman ang pagpangusisa. Sa La Carlota City, makitaan ang mga kahoy upod sa lunang sang pagbaha. Ang forested area sa Canlaon sunod sa kay Fabre, malapit na sa bulkan. Dugang pa niya, ginalantaw mo nila ang volume sa ulan nga sang amo nga tion. Pinapuntahan muna namin sa tao namin, baka mali yung information natin maibigay. Actually, ang rainfall lang talaga, mataas yung rainfall. Pero yung kung galing sa Mount Canlaon, of course galing sa, not for the volcano, ano? Siguro kasi yung area lang din sa Canlaon is more on vegetable garden na eh. Halos doon ang forested, nandun lang sa malapit sa volcano eh. But to make it pinapuntahan namin sa tao namin, ma'am. Hopefully they can give us the enough exact information of what is the cause really of the volume of water, saka yung rock na nakapunta doon sa mismo ng Canlaon City. Yes. So, hindi pa natin ma-confirm, sir, na mayroong nangyaring landslide mismo sa Canlaon Mountain, kaya pumunta doon mga bato at lupa sa Canlaon City. Kung sa malayo lang, sir, tingnan natin sa malayo, may mga landslide. But again, hindi natin ma-confirm na yun ang dala ng mga bato doon sa mismo ng city ng Canlaon. Kag sa piyak sa mga stressful nga balita, yari anay pang pag-good vibes, no? May pila na ka mga pribado nga individual nga nagabulig sa pag-clear sa mga puno sang kahoy nga nagkalautod para mapadasig ang pagbalik sang supply sang kuryente pati na mahawanan ang mga dalanon. Sa gin-share ni Marshall 19 Adventure nga mga video kag photos ang pagpanghawa nila sang Team RU Foundry and Machine Shop Corporation sa dalan kag eskwelahan sa Barangay Pakol kag Balingasag sa Baguio City. Bit-bit ang chainsaw. Ginhawanan ang mga puno nga nagkalatumba sa isa ka eskwelahan. Ginbuligan nila nga mautod ang mga kahoy nga yara sa tunga sang dalan para malabyan na sa mga motorista ang dalan, ilabi na ang mga salakyan sang gobyerno kag pribado nga mga individual nga luyag magdulong sa bulig. Isa man sa mga rason kung nga nagakadugayan ang pagbalik sa supply sang kuryente sa mga lugar amo ang mga puno sang kahoy nga natumba gani ginbuligan nila utod ang mga puno. Subong adlaw, nagpadulong naman ang team sa Canlaon City para magbulig pagid didto. Hindi lang ang RU ang nagapaningwa nga makabulig, pribado nga sektor kag individual ang nagapangita sa pamaagi para makadulong sang pagkaon, tubig pati na sang bayo sa mga apektado nga mga pamilya sa karon. Kag shoutout anay sa atong live viewers subong nga gabi si Chong Malan de la Cruz, mayong gabi kuno sa tanan. Si Jocelyn Loquero, mayong gabi Digicast team, happy Monday sa tanan, hoping nga wala na bagyo lalo na coming pa ang Christmas. Watching from Hong Kong, si Milagros Pastrana. Good afternoon to you, Digicast Negros from Tangub. Greetings to Garcia family sa Banwasang, Hinigaran. Si Nieda Cordero Duron. Thank you, Lord Jesus Christ. Amen. Love God above all things. To God be the glory. Kunhambal ni Ma'am. Si Chona Evangelista Caredo. Good afternoon, Digicast Negros watching from Singapore. Si Gina Mandin. Ay, hindi ko pwede mabasa. May pumuyayaw. But ang hilaboyayaw ya ang DENR. Si Gloria Bantigue, good evening Digicast Negros. Kag sa Ruming Subaldo watching from Pulupandan. Si Leo Aviles Hugwan Peñaflor watching from Singapore. Mir Nagarido Clavel watching from Payao, Binalbagan. Kagamuyad tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw, tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong gabi.